aside from gin-mention ko sa inyo, we have on the line si Doc Chris Sorongon sang EOC. Online sa firing line. Maayong gabi dira sa imo, Doc. Welcome sa Action Radio Bacolod. Diri sa Action Brian Mordan. Yes, Action Brian, good evening. Good evening sa tagpalamiti sa imo programa. Good evening, Bacolod. Aha, bago ko lang gin-mention, Doc, before sa imo, ambal ni DOH Secretary Francisco Duque III. Ngayon din naton pag ikumpara si ding vaksya kag si COVID-19 vaccine kay lain-lain gini sila. Pero Doc, sa imo dugang explanation, ano gibalang kinalain ni ding vaksya kag ining bakuna subong ni COVID-19? Ati ang una sa tanan, no? Yung din vaksaya para niya sa dengue. Ini nga ito niya COVID-19 vaccine para niya sa COVID, no? Kaga ang manami pala sila sa ato niya COVID vaccine, nakaagi na niya sa mga almost pila naka-milyon na mga kabataan sa Estados Unidos, sa China, kaya sa Europa, na nakabakuna na ang mga kabataan edad 5 to 11 years old. So sa ilang clinical trial, kaya sa ilang pagtuon, nakita nila na tamaan safe kag makadako gid ang proteksyon na yatag niya sa mga pamatanon na binagid sa kabataan na 5 to 11 years old, Action Brian. Aha, hindi naton mabasa lang mga ginikanan may ara sang kahangawa kag kahadlokin mandok mo, no? That's why dito sa Quezon may ni-mention ko may ginbalita ta nagligad pangadlaw. Sining duha ka Iloy nga nag-file gani isang nag-ayo sang TRO o kon temporary restraining order nga hindi pagdayunon sa Feb 14 ang launching sining vaccination program sa mga kabataan. Pero dito sa Europe kag iban nga pungsod, Doc, so far sa inyo nga pagtuon man dira, Doc, why man to sang may nagkalahinabo sa mga kabataan gid naton dito so far? Okay, so far Action Brian wala gid, no? Kag atong panumdumon nga ini nga bakuna safe gid. Kag kami nga mga doktor, ang atong mga eksperto, natural ko magatag kita sa inyo sa prescription. Kag mag-idusok kita nga isa ka bulong o isa ka helikopter para sa ating kayong lawas, atong ipanumdumon nga ina para sa kaayuhan sa kadamaan. It's for the common good. Ikaduha, ang risgo na outweigh na sang benepisyo. Yes, sa kada bulong nga ginainom naton, sa kada bakuna nga ginabato naton, may risgo. Pero ang risgo gamay lang kumpara sa benepisyo na maihatag ini sa atong populasyon, sa atong komunidad. Labi na ginto na ang COVID, ginaiko man ang atong mga kabataan, edad 5 to 11 years old. So, hindi na napagulaton na magdamo pa sa atong mga kabataan na edad 5 to 11 ang hospital, ang maggrabe tungkol sa COVID. That's why, kinalan bakunahan na sila, kay tested and proven na ang mga bakunado, ang epekto sila sa COVID, asymptomatic sila, but sila, wala din sila may napatsagan, o kung may matsagan man sila, kaman-kaman ang symptoms. So, amoy na ang mga benepisyo na mahatag sa COVID vaccine sa atong populasyon, labi na gid subong nga aton ihatag sa mga kabataan edad 5 to 11 years old. Aha. May natukiban ko di Doc, sa Western Central Visayas rather, in short dito sa mga Region 7 sa area sang Bohol area sa Cebu, according sa report sang Rappler, may 232 ka mga minors ang nagkalabatay na because of COVID-19 na, Doc. So ina daw ka alarma nga situation, no? Bisan isa duha lang gani ko may mapatay, do ka delikado na gid. So diri sa aton subong sa Bacolod, Doc, and even pa Negros Occidental, kumusta kita diri, Doc? May mga ari na ta sining kalahinabo. At iniaram kita nga mga kabataan naton nga naigos ang COVID, no? Ito ang aton sila action by nga ginalantaw. Ang iyang nanay na bakunahan, ang iyang tatay na bakunahan, ang iyang magulang nga edad 12 to 17 na bakunahan. Di kung kisa kung halin sila sa gwa, kag magpauli sila, kag ang bata, wala na bakunahan, kag ang kagawa din sa gwarda noon sa balay, na bata prone kag pwede malatnan sa COVID. Amo inangason kung ang ato ng mga kabataan nga 5 to 11 kina-include na naman subong sa ato ng vaccination na programa. Kag atong tanaan, wala ba kita nag-contact sa 5 to 11? Sa Estados Unidos, sa Europa, nagasugod naman sila bakuna sa below 5 years old. So, both sila yun,
at any age group aton proteksyonan kontra COVID-19. Aha, sige. Amo wala na Dok ang liwat nga ginbalikan ko sa imo tonight because nga right now ara na ta sa February 8 na kita. So mga 6 days more to go na lang, Feb 14 na. And I understand diri sa Bacolod, preparado na kamo kag sa report nagligad nga mga adlaw may masobra 5,000 na ka mga kabataan ara nakalinya na for this program na Dok, ano? Aha. Yes, Action Brian, no? Nakasugod na kita sa aton online pre-registration. Tapos may mga eskwelahan naman na nakasubmit na sa ilang mga master list para sa atong mga bakuna. Once February 9, maabot na sa Metro Manila ang allocation ng Pfizer para sa mga probinsya. So we're expecting either Thursday or Friday, maabot na dili ang Pfizer na bakuna nga atong gamiton para sa pag-vaccination rollout sa atong mga kabataan edad 5 to 11 sa adlaw sang Valentine's Day sa February 14. Ang Riverside Medical Center sa Riverside College kag ang Bacolod Queen of Mercy Hospital among duwa ka hospital nga venue sa aton nga launching sang sininga bakuna sa 5 to 11. So aton nga ginbayuan ang ating vaccination center nga maging isa ka daw playground or therapeutic environment para sa aton mga kabataan. Ang ating mga vaccinators naka-costume, ang aton nga mga venues, may mga balloons, may mga banderitas para at least ang aton mga kabataan hindi makulbaan kag makabulig man ini para magpanubo-nubo sa ilang nga kakulba labi na gid na ang mga kabataan kung makakita sang dagom o injection kulbaan gid. Dito sa Metro Manila daw sa Manila Zoo ang iban sa may mga food chain to Doc na naghatag sa ilang bulig labi na gid sa mga pagkaon para maingganyo mga kabataan diri sa aton wala gid sa mga food court nga nagtaniyang sa Bacolod. Yes, diri sa Bacolod Action Bay nadamo sa mga private naton nga mga grupo nga nag-volunteer na para maghatag sa mga pagkaon, dulce, kag may mga mascots kita ang aton nga silihom nga aton sa Mascara Festival para man makato sa aton mga Kalaylaya Vaccination Center para maging komportable ang ato mga kabataan no para hindi sila makulbaan kaya ang ato mga ginikanan ma-assure na ang ato nga bakuna safe kag makaproteksyon din sa ato mga kabataan edad 5 to 11 years old. Ari gido pirmi gini pamangkot sa akon Doc mo halos every night nagapamangkot kung may pirmahan bala kuno ang guardian o kon mga parents ning kabataan kon ara na sila dito sa vaccination center. Yes, no? Bali ang dadon nila, ang birth certificate kanila kabataan. Tapos madala man na ito maglinikanan sa any government issued ID. May formas. Kada sa formas, may harap kita na parental consent na firmahan. No? Para at least ang aton niya nga ginikanan nakaintindi kung ano ang patunon sa nila kabataan kag kung ano ang mga dapat nila pantayan kag ang aton nga i-monitor pagkatapos ang bakuna. Ining pirmahan nila Doc, kwan kuno ining nagapatimaan nga kuno matabo sa bata nila wala labot ang gobyerno. Gusto ina Doc, dugay ko na nabatian. Ay hindi. Ay hindi na gusto no. May ara kita nga nahiyagin pasar ang aton nga kongreso amo ng indemnification law. Na in kaso may matabo sa aton kabataan, ang gobyerno ya amo ang masabat sa gastos sa ospital kag kung ano man yung mga matabo no sa ato nga pagbakuna. Pero rest assured nga diri sa syudad sa Bacolod sa pila na almost na sa tunga sa milyon nga nabakunahan naton wala man takapot sa amo na nga may nakasuhan o may kikasuhan o may napatay tungod sa bakuna. No, ikaduwa ang aton nga mga vaccination team na train para sila special ang training naging conduct sa Department of Health para masiguro na safe get ang aton kabataan sa aton nga pagbakuna sa 5 to 11 years old. Kabalo ka naman Doc, ini ba lang mga marites kadamo gid mo nga may ginapirmahan nga waiver kuno bisan sa mga adults kani before nga kuno matabo way labot si gobyerno. So man subong ang ginapalapag yapon nga mga information sa diin nga we need to clarify guro kay i-clear ta na sa public guro parang hesitation madula Doc. Correct action ba, no? Kaya inaya nga waiver na gipirmahan mo. That's your parental consent. Bilang isa ka ginikanan, nag-ahatag ka consent ng imong nga bata nga 5 to 11 years old, bakunahan. Okay, aring last pagid Doc, ano? Ining ibakuna sa mga kabataan,
may kinalain ni siya sa mga bakuna sa mga dalagko. Amo ning may lain nga maabot buwas nga adlaw. Di ba, Doc, no? Yes, Action by. Lain ang bakuna nga Pfizer nga maabot kumpara sa bakuna nga Pfizer nga ginahatag na sa adult. Aha. Ang sa adult niya, color niya, violet. Ini sa ato nga kabataan niya 5 to 11 years old, orange. Ang ato nga dose sa katigulangan, 0.3 ml. Ang sa kabataan niya 5 to 11, Aha. 0.2 ml. 2 doses man siya. Ay, si tamang kanubo gid man gali. No? Anyway, sa Doc, salamat gid sa mga serbisyo tonight. Kagining serbisyo mo, again, hindi lang kay makapaintindi sa Bacolod non kundi pating Negrosanon nga naga-monitor subong nga preparado naman sila nga dalon kabataan nila sa Pebrero 14. Doc, salamat, mayong gabi, mabuhay ka Doc, God bless atong tanan. God bless Action Drive sa liwan sa tanan, magbabakuna imo nga gugma. Halong ug yon Bacolod. Yes, Doc. Action Firing